Sa good vibes bangod sa nga pandemic, wala na sang pista kag perya. Isa ka pamilya nga nagasalig diri sa ilang nga palangabuyan ang nagpangita sang diskarte agud to mapadayo ng ilang nga negosyo. May report si Romeo Subaldo. All in one. Tanan nga ginabaligya nila sa mga peryahan, sa mga kapistahan, sa mga banwa kag syudad. Diri na tanan ginkarga sa sining nga tricycle. May mga blender para sa shake, may hot cake kag mga bulutangan sa mga margarine kag kalamay para diri. May lutuan man, may makina man para sa paghimo sa cotton candy. May generator set para may power supply. Suno sa bag-asawa nga Mario kag Mary Ching mahipos sa tuanay, saylo-saylo sila sa mga nagkalain-lain nga mga banwa kag probinsya kag nagapatukod sa mga tent nga mapwestuhan kung may pista. Kamu sa tanya may pisto kita niya dapat daw nagbalado ka. Garin ka, ikaw mo sa banwa. Isang wala na pista, nakita man ito lagi. Ya kami paano kami makakapigya na munong kastan. Pero sa nagsugod ang pandemic, kag nag-lockdown, sa ilan na lang sila ani lugar sa Abada Sky nagnegosyo. Ginpapasad ni Mario ang ining nga tricycle, kag sa pwede naliwat makanegosyo sa dalanon, nag-mobile na ang ilang nga baligyaan. Ang ining nga ideya, ang ilang man lang kuno na pinsaran. All in one? Ha? Kami lang. Kamu lang, sa una nyo ako ano? Amo kini sa amon sa mga pistahan kami. Ganibot ka na pista? Oo, kami nga mga pistahan sa eskwelahan. Sa nag-COVID? Oo, nga kami. Dire na kami. Teka mo na lang ni? Oo. So, saan ka mo mga lugar? Oo. Sa likod sila sa Bacolod City Government Center nagapwesto. Kung masitaan, nagapangita naman sang iban nga lugar nga mapwestuhan. Suno kay Mario, kinahanglan maningwa kag mangin madiskarte para hindi magutman. Buhi man kami kahit paano. Grabe kayo na pinsaran, nakapangita ka mo pa Oo. magi. Eh kung wala ka idea, gutom ka gidi. Subong amat-amat na nga nagabalik sa normal ang tanan, nagalaom sila nga sa hindi madugay, makabalik na sila pwesto sa guwa sa eskwelahan kag sa mga kapistahan.